balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga nganap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Huwebes. Yari kita sa ika-16 ng petsa sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta? Kamatamat na plastar sa lamisa, no, para tigpalanyagan, no, ibang sinig himos pa mga kaaksyon namon sa kanginan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa mga kaaksyon tang pamati sa sining udto sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag baranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginatamyaw tang ato sining mga kaaksyonan nga nagapamati sa sining udto, especially sa mga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaaksyon ta sa oriental side nga nagapamati man sa sining udto kag kalakip man sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan ug Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa ato sining pag-broadcast sa sining udto mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalunta dugay-dugay ang mga balita gikan sa ato sining mga aksyon na reporters sa mga balita nasyonal gikan naman sa news center sa aksyon no Radyo Bacolod plus ang ato sining mga local and national issues dalunta man pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon no Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon we have aksyon na Marlon Hinovia
Ini may kang tanan sa publiko ginpandaman sang Bacolod City Police Office. Hindi ni siguro nagsuli ay ni. Daligid lang, no? Kay daligid lang kay di na ning headlines din ni Marlon, na. Ano ni siya? Daligid lang kay ari pa ho. Ini may kang tanan sa gobyerno probinsyal magabulig sa rehabilitasyon sa landslide nga naigo sa Sitio Tambara, syudad sang Talisay. Plano i-finalize subong nga adlaw mga kaaksyon. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Action Art Tayhupon pagpasira sang Dalan Ballesteros para sa experimental night market. Plano ipatuman sang bitaw opisyal nga komunikasyon gikan sa SP, ginahulat pa. Sa balita naman kay Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, publiko ginpandaman sa Bacolod City Police Office nga maghalong sa mga nagalapta nga piki nga kwarta sa syudad sang Bacolod. Sa balita naman kay Aksyon na John Diaz sa Nokpo, sa Banwa sang Hinubaan, manak nga hindi paborho sa relasyon sang iyang iloy sa living partners ni ginlabo sang iyang stepfather. Kag kalakip man sa Banwa sang Moises Padilla, ining re-elected councilor nga si Bangkaya, magapabilin sa custody sang CIDG Negros Occidental. Kag kalakip man sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, magutod nga NPA nagsungkaho sa mga otoridad sa Banwa sang Santa Catalina, Negros Oriental. Kag may sabat man dire ang gin-headlines na ni kahapon blahos, sabat ni Freddy angot sa reklamo sa mga nagbakal sang duta sa Globe Hope sa Barangay Granada. Ipabati ni karon ang sabata sang developer nga si Mr. Freddy mga kaaksyon kay nalabot ini ni Aksyon Alvin Graba ang ining bagay. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, Chief of Police sang syudad sang Cadiz, may panugyan sa mga puroka kag barangay nga magahiwat sang ilang fiesta, ilabi nang yara sa alert level 1 ang syudad. Samtang sa iban pang mga balita ho, sa unang distrito sang probinsya, paghugot sang illegal nga drog o kung pagupot sang illegal nga droga ho, ginpasaka na bato kay Varon sa syudad sang San Carlos. Atong 13.6 milyon balato nga na-recover nga sa bote, ginpasaka na inisang kaso. Kag balita naman sa 5th District, Regional Most Wanted Person arestado sa Banwa sang La Castellana. Igabalita na ni Aksyon VG Apasible, dugay-dugay. Sa balita nasyonal, BBM hindi mag-star sa Malacanang suno kay Senator Amy Marcos. Sinong pa-staron niya dira? Lantaon ta na. Kag grupo halin sa US kag Pilipinas, plano pakahuyan si Presidente BBM ho, nga pakahuyan paninilaman mga leftist guro niya, ang mga kaliwang panigla. Kag kakulang sa kwarta sa pungsod, ginpandaman sang BSP. Kag face mask violator sa Cebu, mahimo arestuhon sang kapulisan suno sa kay DILG Anyo. Kag rally protesta sa mga lugar malapit sa inaugurasyon ni Presidente-elect Bongbong kag Vice President-elect Sara Duterte, hindi pagpanugutan.
Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos like kag share ninyo dra, pwede na kapadala sa inyo sining mga mensahe. Kay tirahon ta na karon dugay-dugaya ang inyo sining mga mensahe. Basta jutay lang para makumudar ini tanan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligin lang mga kaaksyon na standbayan ay mahatag na pila ka mga komersyal sa balik lang kita dugay-dugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati kay Evon N. Salamat gid, no? Kay Bats Jonathan Fuentes, salamat gid Bats, ga monitor sa sining mga inorasa. Kay Maria Leia Marabailes Banaglorioso, salamat gid. Alfredo Sidigo, thank you gid. Jeneline Kaduhada tayo, salamat gid. Reggie Bigot, thank you gid. Josie Parcon Pagapulan, kag Toto Dar, salamat gid, no? And sakay Jose Parcon Pagapulan, ara man na. Thank you gida. And sakay Maria Leia Marabailes Banaglorioso dira sa Camilla South, Barangay Tangob, salamat gid, no? And Nathan Borromeo dira sa Barangay Paracquiao Isabela. Gatamyaw lang sa mga pumuluyo sang among lugar kag sitio Solbod Moises Padilla, ga pamati gid especially sa Borromeo kag Hermohino family. Ay porti, madamo gid nga salamat. From Sir Nathan LPT Maid, Master in Education guro ni. Sige, thank you gid. Salamat gid sir, no? Inday Blasa, salamat man. And Dasir Grandia, salamat gid. Tamiyaw lang sa Kawayan family, ay sa Kawayan Pamilya Grandia gali ni. Abi ko kung sugpon paning pamilya pamilya Kawayan. Grandia Postran Magbato, watching from Cagayan de Oro. Thank you so much gida. Salamat gid, no? Okay. Remar Hicano Haliasgo, salamat gid, monitor from Valladolid. Thank you so much Remar Hicano Haliasgo. Gerans Barela, salamat gid. Thank you gid, listening from Villa Angela, upod sa asawa niya nga si Guapa Jessica Barela. Ay pretty Sige, thank you gid Gerand, salamat gid Sarah. Sir Gerand Barela, no? Kay Ma'am Jessica Barela nga naga-monitor sa sining udto mga kakson. Sige, daligid lang mga kakson na. Standby na kay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ulay na bidang pun. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution.
Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Las 11:59 na nga oras, 11:59 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta nga nagpamati na sa sining udto diri kita nay, no? Standby aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol nahon ta ini karon dugay-dugay.
Ini may kang tanan sa life extension Nasa tamang serbisyo. sa iluhantang balita ni Akson Alvin Graba, mapapatrol kita insigida. No? Inimay kang tanan sa mag-utod lang NPA o kon New People's Army nagsungka sa otoridad sa Banwa sang Santa Catalina, Negros Oriental. Kag may sabat diri si Freddy Ang, ining developer sang isa ka subdivision dira sa area sang Barangay Granada, ang Global Hope mga kakson. Kay may mga pangkuha ng mga money na di sa mga nag-process mo, pitiksintas may awaya sa korte ang Gonzaga nga tag-iya sining duta kag sang Global Hope nga ti ang developer diri si Mr. Freddy Ang, no, nanong sabat ya sini mga kakson. Yari ang countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex Ginabiabi ni Major General Benedict Rebalo, ang commander sa 3rd Infantry Division Philippine Army, iring voluntaryo nga pag-surrender kahapon sang mag-utod nga mga miyembro sa New People's Army sa Bravo Company o kun sang 11th Infantry Battalion nga nakabase sa Santa Catalina kag nag-opo diri nga ginsurrenderan Action Rex ang mga katapo man sang kapulisan sa Santa Catalina PNP nga nakabase daraman sa nagpindod Negros Oriental. Now, sunod diri kay Army Major Kim Apitong, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division. Ang mga surrendery sa Action Rex amo sanday ka Daniel na nagsunod sa organisasyon sa New People's Army year 2015 pa. Ang manghod sini nga si Ka Agilos nga nagsulod tinalikdan nga tuig. Kag ini sila Action Rex yung mga miyembro sa CPP-NPA terrorist nga nakabasiman sa nagbindod Santa Catalina area. Sa diin dugang pagid diri ni Apitong nga ining mag-utod ika-anom na sa mga miyembro sa New People's Army nga nag-surrender sa idalom sang 3rd Infantry Division umpisa tinalikdan nga bulan Action Rex kunti sang May 23 suno sa iya may araman duha ka mga miyembro sa New People's Army dito sa Panay ang nag-surrender Pero this time yan mag-utod, no? Sa Santa Catalina? Yes, sir. Mag-utod. Kay kunti June 10 Action Rex, may araman to nag-surrender. Dumdum mo to mag-asawa. Oo. Oo, dito man sa Santa Catalina nga nag-surrender sila. Kay gusto na nila ma-reunite sa ila sining bata bala Action Rex. Kag ini Action Rex ang karon suno kag ang pinakalites diri suno kay Apitong ara na upudan nila ang ila sining mga pamilya kag subong man ining duha ka mag-utod Action Rex nga si Ka Daniel kag si Ka Agilos nga ginaproseso naman no ang mga papeles after nga nag-surrender sila diri sa mga katapo
sa Philippine Army Action Rex. In fact, suro sa iya gina-welcome gid no sa mga katapo sang kasundaluhan sang hukbong kusog sa Pilipinas ang ining mga nabilin pa nga mga New People's Army posible kagluya gid nga mag-surrender. Rason nga sa iya sini nga panawagan kung pwede ang mga remaining New People's Army members nga mag-surrender na lamang kay ara dira ang gobyerno kasubong man ining ginatawag nga NTF-ELCAC nga handa man magbulig para ibalik ining mga miyembro sa New People's Army sa komunidad. Ari ang pahayag ni Major Apitong. Nagsimula po ito yung surrender na to noong May 23 pa. Dito yan sa Panay nagsimula eh. Noong May 23 po yun, no? Sinundan po yun ng June 10 ng mag-asawa po. Diyan po sa same area, no? Na kung saan nag-surrender din po sa 11th Infantry Battalion natin at sa kapulisan. And sinundan po nitong magkapatid na nag-surrender sa same battalion sa kanyang Bravo Company. At nalaman po natin na si Ka Daniel po, dati na pong NPA since 2015 pa. At yung si Ka Aguilos naman is NPA, kakapasok lang ng last year. So nakita po natin, wala pang June 23 na po tayong 6 na nag-surrender overall under sa or within the AOR ng 3rd Infantry Division. Nakita po natin dyan sa area po ng Negros, 4 ang nag-surrender. With respect po doon sa mga nag-surrender, ano po ba yung naging rason nila? Bakit po sila nag-surrender, sir? Well, una po sa lahat talaga ay nahihirapan na po sila sa loob. Sila po ay wala na pong matakbuhan according dun sa magkapatid ay sila po ay nagugutom na at pinapangakuan na lamang po sila ng mga kasama nila o mga liderato nila doon po sa loob ng kilusan. At marami na pong mga panluloko at nabisto po nila yung panluloko ng mga liderato nila at sabi po nila ay ang gobyerno, kapag nag-surrender pa sa gobyerno ay sasaktan ka. Pero yung mga nakaraan po, mga lahat na nag-surrender sa atin ay inayos po natin sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program at inayos po natin yung kanila pong kalagayan at atin pong ginay pabalik po at na ma-integrate sila sa community. Siya na Rex ang kabayan gitamang sa pahayag din no? Ni Army Major Apitong. Sa dugang pagidnaton nga balita Action Rex pihakman sang kasukuon sa pagsabat wala kag tuo sa mga queries sang mga kliyente sang Global Hope Subdivision sa Barangay Granada. Hindi kliyente, klarohon, hindi kliyente, kundi kuha na nila, mga suki na nila nga nag-process na. Actually, may ginbayad na dagani sa ila mo. Sakto na, mga nakabayad na ni Abi sa ila, nagsabat kit. Tapos ang problema dire nga nag-problema si Global Hope kag sang Gonzaga Incorporated nga team niya. Ang Gonzaga mo nang tagiya sang duta gin-purchase ni Global Hope. Way tagibalo ko nanong ginlainay nila nga duwa nga naggalabot ni sa korteng kaso nila ang nagbalakal sang duta amo yang ga problema dira iya subong. Correct na, sakto gina Action Rex. That is why palabuta kay Mr. Freddy Ang, ang developer sa Global Hope. Mayo kay nagsabat man sa mo? Tamat kay nagsabat. O gani, ikaw na Thank you gid Sir Freddy Ang kabayon nga hindi lang pagitakop ang imo nga linyabla sa pagpakigangot para masanagan ini tanan. Amo man ang ato na ginplastar sa ila kay at least makahatag bala kasanagan sa nga pila ka mga palamangkutanon sa mga nagreklamo sa nga nakabakal sa duta abi sa Global Hope. Sa din suno sa iya tanan ini ginaatubang. Tanan nga mga queries nga kung kaisa hindi niya masabat ang aton siling mga tawag inabangud man gasabat man siya sa pihak nga linya nga siya na karon ang natupa siya na subong nagasurvey nga nagasabat sa mga queries ang ila sining mga... Di na natuya si sino to gani? Si Donna. Si Donna, di na nato siya? Donna Lopez. Ara man Action Reaction galing kay ti
ang masako man sa pagsabat kaga isa pa base pala nga nakulbaan man pagsabat sa media. That is why nagatubang na diriya si Mr. Freddy Kang. Sunod sa iya, wala siya nagapanago kag in fact tanan nga mga queries ang ila sini nga mga nakabakal sa duta ginaatubang niya, and it just so happen Action Rex kay sunod sa iya may problema lang nga gamay inabangod sa mga kaso nga kaya ginakaso ang duta. At least ginaklaro niya diriya nga wala sila ginapanalugyuhan kundi ang tanan nga mga queries diriya handa sila sa mag-atubang with in fact matapos diriya pag-umpisahan naman nila ang construction sa mga subdivision, especially sa balay sa sulod sang subdivision, base man ini sa ginkasugtan between sa nga ila sining Ito mga galing nga pamangkot. Di paano ni sila kasugod ang construction may kaso pa ni? pamangkot mong gani naton ti ano na lang ni siya sir siling niya hindi abay portion niya diriya nga wala pa hindi pa fully developed ang na fully developed amo na ni ang ginasugdan nila nga kuntani Di paano hindi man sila kasulod sa subdivision? Oo kay May 19 May- Action Rex Ha? May 19 gin 19 man? May 19 nag-take over ang Gonzaga Okay. May 19 nag-take over ang Gonzaga until today. oo until today Paano daw sila kasulod karon mag-construct sila sang portion da siling ito? oo ginpamangkot na ganit ano gidyang rason nagbakit ka mo sa lugar sunod sa iya inabase man sa advice ang iya sini nga abogado para likaw na lang sa gamo in fact ang iya sini nga mga men masobra sa kwinta nga mga men nga amo nagaobra sa mga kabalayan hindi man Di paano na yung nagbalayad na ya? Amo nang ginpamangkot naton Action Rex in fact duha mo paano niya kung nakabayad ka na sir kung fully paid sila niya kung mga fully paid na Action Rex inaya pagaymuan na sang kontrata between ni Global Hope Kag sang nagbakal. Oh, Ano nga kontrata na? may ara naman na kontrata kaga ina man Action Rex Alang-alang ipatindugan niya na to sa babaw kan lusong to? Alang-alang. Ganun ba, no? Alang-alang man na ibalik, abot ko maibalik pa na sila. Oo, pero at least wala man Action Rex natubang man tanan pagkat mga queries in fact sunod sa iya kung Pila ka mga persona na kabakal da sa iya na pamangkot mo siya? Why naton pa so far kung pila ka mga persona gid nakapakal Action Rex pero ang gin pamangkot ta sa iya kung ano ang mahimo sinip mahimo bala mabalik ang ini nga mga duta sunod sa iya ang wala pa naka pirma sa kontrata, especially bang may reservation Action Rex. Ati, way na yan. Problema. Oo. Pero ang kanya, ang nakabakal, ati wag gidya fully nga mga kasabat. Gusto mo, Action Rex ang portion sa nga pahayag diri ni Mr. Freddy Ang. Gahambali ko sa tanan na klayan, wala gyud sila dapat iwori, no? Kaya ang ina, sir, may legal na tanan pagbayad nila amon ang Global Hope na issue OCAR, official receipt. Di damo na, sir, subong na okay na sila sa kay bank na i-transfer title na sa ila mismo. Di mga client na, sir, wala nila dapat imuri. Galing, sir, ang nila permi sa akon, dapat ang balay nila obrahon na. E paano, sir, kami makaobra, sir, kay ako ang mga tao ko, sir, sobra 50 kabilog ang workforce ko, kaluoy, magani bala. May pamilya man sila ginasagod, no? Hindi sila paubrahon sa Gonzaga, kag ginatrat sila sa Gonzaga. Kung once sir, ang legal namon, sige na, okay na, pwede na ka-resume construction. Obrahon ko gina-sir ang mga client na ginabayaran na balay. Ang iba niya gluyag bala kontani mag-withdraw. Ano ang tikang sang inyong opisina, sir? Okay. Dira, sir, ang may-ara na duwa ka bilog subong na nagbayad reservation, wala pa kapirma sang contract to sale. Okay, no problem. Ang baga legal naman, ibalik ang kota nila. How if kung fully paid naman na sila tapos gusto na nila mag-withdraw, anong himuon? Pero may ginaasikaso ko duwa ka client subong, natandaan ko no sila. Gatawag ko sila subong, kaya balong ko sila. Ano ba ang dapat yun nakulbaan? Hindi na siya magsulod sa bank kung ang title wala na transfer sa ila ng ngalan. Kung magsulod na sa bank, ang title na harap na sa ilang ngalan. Ang procedure sila, basta kung naka-fully paid na sila, na-construct na namon ang balay, kuman na, dalon na namon, sir, ang tanan na document. CIRT, ang ICAR na, dalon na namon sa register
deed. Hindi naman madala ang document sa Register of Deeds kung wala ICAR halin sa BIR. Pagsulod na sa ROD, Register of Deeds, transfer na from Global Hope, transfer na sa ngalan ni client. Ginakaso pa ang duta. Pwede ni siya, sir? Hindi na siya, sir, ang ginakaso na, sir, na duta, wala na labot sa fully developed. Wala na sila dapat iwuri. Ano pa lang iwuri nila kaya ang title, ara na sa ilang ngalan. Aksyonar Rex, kabahin kita man. Ang question na Daxon Alvin, paano ka sulod kag paano ka construct sila kung ilang alan kag why na sila dapat iwori? Amo na pamangkot mo, paano sila kasulod sa isa kalagyan? Di ba isa lang na kalagyan da? Oo, isa lang na ka main road mo. O, may gwardya, first of all, ang gwardya iya ka Gonzaga, di ba? Oo. Paano ka nakasulod sa propiedad? Aman nandun ko. Alang malupad ka na, alang sa likod ka na magi, kay wala man to lagyan. Kani man, Kag kung mag-construct ka, do you think ang Gonzaga Incorporated hindi mag-react nga may gina-construct sa lugar? isa pa na action Rex. In fact, ginapamangkutati, sa niya siguran, kundi sabat niya to, ginakulat niya ang abiso, gikan sa iya sininga abogado. Oo. Ang problema na ang abogado hindi man mag-signal yung ara pa sa korte sa pangkang istorya kung clear na sa korte kag in favor sa Global Hope ang desisyon ti ila pero kung magpabor sa Gonzaga ti wala Kani man, ay kasadya no ti kaluluoy ng mga nagbalakal sang duta da. Correct. Amo na aksyon na Rex. Amo ni balantayan ta karon. Nag-purchase ka gani sang duta para patindugan sang balay mo pag good na inabi, nakabayad ka na processing, equity, ano pa na dang ginabayad, kag ti masugod ka na construction or depende kung sinong nagkontrata sang construction or ikaw mismo o kung ang developer mismo, no? Amo na dati karon ang problema kay way gid makasugod kay nagkinasuway ni sila iya. Hasta lang ang operation nila middle of May lang mo. Middle of May ti dugay na May June. Ati mga more or less isa pagidman lang kabulan siguro ni ang nakaligad ho. But importante dire nga ti atubangon sang Global Hope Management ang ila sining nga mga kliyente dang nagkuluha sang duta da paano na? Yes, action Rex amo nang pinaka-importante dira kay siling kay kung way ka balay kag nagapangarkila kay mo kag kung nakabayad ka na dagid tong bayad mo hasta subong. Dala na kulba. Dala na kulba basin la kung hindi babalik sa imong kwarta mo. Pero sabat niya hindi bala magpakulba. Hindi magpakulba man sino nga kuan nga hindi magpakulbating tira bilya tira banta tira bilya na da nga tira Daxon Alvin nang before kablas ang prudensya daw yaman na ni Mr. Freddy ang kuno developer na da ang kuan tira balye tira verde tira verde tira verde amo na dang naistaran mo well may ambot ko iya pa na ni Mr. Freddy ang ambot ko maakomodarya pa na da. Yes, action na Rex kay tulis ro sa iya way man na problema sa may Tierra Verde, only ang nagka-problema gid lamang ay na banda sa may global. Why problema yang Tierra Verde, ang Global Hope nga lugar among may problema. Yes, amo lang na ang may problema action na Rex. Tilang taon tanay kag sundon tanay ang problema dira sa Global Hope kag ang problema sang iban pa nga mga nagbalakal na sang duta dabi pag tig-ik man kamo ang iban sila way tig-ik process paguro base gina pasaligan pa ni may isa di ka nag-contact na sa aton nagtig-ik na ho ti galing kay amo nang hambal ni Mr. Ang way man kuno problema. Yes, kag manawag lang, no? Suno siya, total may mga direct numbers man, atong ginatag mga numbers. Amo man ang mga number niya, gina-usar ni Mr. Ang para makasabat sa tanan nga mga queries. Ang problema, di kung why kagid sa nauyatan nga mga dokumento, bla? Manang sakit na. Nga nakabayad ka na? Kag magambala, bayad ka na gali. Ano nga naman? Why kagid lagson, pro?
Ariyo, para may laga sila, dapat may extension. Dapat gini. Life Extension Tawag Vitamin D3. May mataas nga dosage ang vitamin D3 agud mabatuan ining viral respiratory with aksyon na nikiraw. Ini si aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Salamat gid kay Mr. Freddy Ang sa pagkonsiderar sa aton sining pagpakigangot parte sa iya sining duta, no? But kung paano ni, no? Kay under case pa ining lugar ting mga nagbalayad damo nang makaluluoy, no? Life Extension Super Fiber anay kita, no? May connect Una sa tamang serbisyo. matapos ang balita ni Akson Alvin Graba sa iluhan tanay balita ni Akson Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pagpasira sang dalan sa Ballesteros Balaho para sa experimental night market plano nga ipatuman sang bitaw, no? Opisyal nga komunikasyon gikan sa SP ginahulat. Yari ang kaudan sa report ni Akson Art Tayhupon. Akson Art. Ginahulat na lamang sa pamaruan sa Bacolod Traffic Authority Office ang kopya sa pasar nila kahapon yung resolution na nagahatag sa green light kung panugot sa plano kapag patigayon sa night market. Sa din may pagkambyo sa location na inin sa Dalan Bonifacio. Ang location sinaksumex na sa Dalan Balesteros sa likod sa Gaisano. Dira na ang plano patigayunan sining experimental pa lang ini noong sa isang night market. Baliduhan naman lang actually ka weekend ini kay comes June 30 laila ang magapungko nga administration. Dalan Ballesteros gali nat Bonifacio. Bonifacio ang request una sa mga RTW. Galing kay nakita doon sa RTW yung nag-request? RTW nga mga manugbaligya. Mga relief na guro? Okay okay? Correct. Galing kay Silisang Bitaw, ang nila isa na pagkanda. Kaya kung tingin pa, nag-request nila sa council, yun balik sa ng panunsod sa Bitaw for the recommendation, nakita nga dira action rex sa may Bonifacio, for tigid kasako sa traffic, nga kung i-close mo bisa lang mo na oras, makasagabal gid sa mga nagagamit sa dalan na Bonifacio bilang alternatibo nga dalang lulutsan dira alin sa Luzuriaga. Ang recommendation nga mo maning gina-approve sa SP dito na sa Ballesteros sa likod sa Gaisano.
So diha na ang plano Action Rex. Now, ginaulat na lang karon sa bitaw sunod diri sa taga-pamuno nga si PIO sa bitaw nga si Dennis Perma. Sila nga ginaulat namon kung anong kaundan, ano ang detalye, kag kontenido sa itong gina-approve na resolution na namo man ang basihan nila sa pagpatubad subject pa na sa approval man ni Mayor Bing Renadia. Pero ang initial din na plano nga pati kayo noon ini alas 4 sa hapon, more or less hasta alas 10 ng gabi. Amo na Action Rex ang karawigon nga alaw sa ila. Pero after sila, sunod pag-ani diri sa kay Councilor Dindo Ramos nga mo ang nag-author man sa isinunya resolution sila ang matabo sila titipendil na isa next administration kung bala i-adapt nila kag padayunon ang night market activities among kali. No, kay ilang lugar sunod kay Sir Dennis Perma nagamit mga gani bilang night market sa tiempo sa idalom sa administrasyon ni former Mayor Monico Puentevilla. Bisan pa sa tion siguro sang ni Mayor Leonardia daw nagamit na daw isa ka semana lang siguro ang Ballesteros nga wheat market na Daxon Art. No, kagi na da. No, kagi na da mo daw kadali lang way to galing ma-continuous mo. Ito siya mag-continuous. O nakapaninda pa tada prangkang istorya. Di kay kung ara nagatingin po mas accessible na natuod mo kung may ara ka lang. Accessible sa Aranita. Accessible sa Dalan Gatoslao. Do accessible tanan. Galing kiti amo na kung tultimpa do pa sila mag-umpisa mi di butok na lakano ay kapasingan. Bani. Ilang night market Action Rex kay kung magkapil pala sa susong gabi lang nagid man da isang galalabay. Night market ano na dang baligyan na da? Amo na yun, kayo din arte na mo ay doon kung may bakal na da kung mag-night sila, mag-night market na da? Amo parang malayon ka kung sino umaupan na da sa ila display. No kay kung magsilamo, pero ang arte na mo yun, ikagamang isda doon kwan ko. Gani man? Kasi magkalabasa na dagang magpalang panunumako ka. Ang dalang Ballesteros. Tiyan mo lang malayon, pasan niya bitaw, kung nanugid ang kaundan kontenido sa to, kag ina-subject pa man po for approval ni Mayor Renadia kay depende pa lang sila kung itong balan kung bala Sabado o kung Domingo. Why na guro night market na kay pila ng kasimana daw 14 days na lang nabili no? Kaya matabo kami kung madayon sila umpisa subong na simana doon nagkasabado na kung Sabado nga daw. Hindi na siguro na. Palahi mo nung nalang kamusba nga. Ang inorte na mo rin yun, lang guro no? Ariyo, ang parayag ni Sir Dennis Perma, ang Public Information Officer sa Bitaw. Ang namon, ginatanaw sa bunga total closure namon. Anyway, weekend na namon, tapos tanaw lang po sa traffic na na naman namon mo ang load sang dalan, ang mga salakyan na gagida. Okay. Daging guwa na ganito din parkingan na lang na. Tapos ang gaisano, siyas kaila na da ang delivery nila dati may parking area man sila. Kagway naman da loading ang sang delivery sa mo nga oras. 4 to 10 siguro daway naman da. Ay isa pa gamit mo na last time during the time ni I think ni former Mayor Puentevilla, din gamit mo na nila night market pa. Wala pa kami galing kabatong communications or ang bagong resolution sa Disa Sanggunian. So muna napagatag namon siguro sir komentar kay way pa mga kami kabaton mo. Kung mabaton na namon, so muna napagplano namon kuno nang imuon. Tanawa namon na per recommendations mo kag per per resolutions kaya gihatag sa Musang Gunian. Tanawa na lang namon kung ano ang content sa resolution. Then mo na napagbutang namon sa gisakto nga plano. Kasi pre-consider to para mga madala niya matiktuhan ko ng kaso mo. Ang mga sunod sa parayag sa Public Information Officer sa Bitaw. Dugangan ko na sa mga action to monitor pati sa supervisor kaya mo siya nga maraming cleansing na products para sa inyo. Ang may silikay ginimo niya sa saring nga mga utan, prutas, kag mga berries na magabulig gina limpyo sa inyo.
Tawag sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinakson R. Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, daligid lang aksyon na Marlon Hinovia standby sa Kapitolyo. Kay tirahon na dugay-dugay ang balita mo sa Kapitolyo. Iniyo, gusto mo balang dugay bagtigulang? Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa sining gobyerno probinsyalo magabulig sa rehabilitasyon sa landslide hit sa Sitio Tambara sa syudad sang Talisay, no? Plano i-finalize subong adlaw kay daw gamat ga dako tong damage mo kay kahapon do nagulan-ulan naman to sa area. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Yari ang countdown sa report ni Action na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar. May arasan nga duha ka mga source of funds nga kinapilian sa buong ang gobyerno provincial sa Negros Occidental para nga kuhaan sa pundo ibulig gini sa pagpakayo, pag-rehabilitate ng damlaglang naapektuhan nga dalan dira sa maya sitio Tambara, Barangay San Fernando, siyudad sa Talisay, matapos nga nagaluntad ang landslides nagligad nga Hunyo 8 dalasang mabunok kapag ulan. Sabong aga ginapahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrano Diaz sa Dasagand nga magaistoryahan na pa sila sang local government sa Talisay, tilaban-laban magaistorya siya si Talisay City Administrator Attorney Jonathan Ialdama para nga i-finalize ang ining plano. Hambal ni Diaz, ara pa lamang subong sa pagdihon sang ginatawag nga Program of Works. Way pa may baluan kung pilagit ang kantidad nga magastos sa provincial government, ka magastos sa local government sang sudad sa Talisay, kamanti counterparting ini siya. Bali ma-allocate pundo ang Talisay, mabulig man financial support ang provincial government. Isa pa kita rin hambal ni Diaz, kinahanglan nga masiguro nga kung ma-rehabilitate na ang ining dalan, mangin mabakod na kay man kadamo sang nagakapektuhan na biyahe kay ining alagyan gali hambal ni Diaz. Amo man isang dalan nga agyan mo pakadto dito sa bamboo plantation sang provincial government sang Negros Occidental man. Plus may ara na sa unhan nga ginapatigayon nga road projects man ang provincial government nga tup-tup subong way pagani matapos-tapos ti ambal ni Diaz na way na iban nga mga dalan Action Mar nga malusutan pagadto to sa babaw to. May ara produkto kuno serya sang kampistuhan na tilulayo na tama. Tilulayo na libot gid nagli. Ti ang ginatugutan lamang subong daraan ay nga makalabay mga motor lang, motor. On four-wheel vehicles, hindi kinanay pwede, kita nagamay na lang sa espasyo. Gani? Delikado kay naistorya ko pang gani subong aga si Geoffrey Gutierrez ang CDRRMO sa Talisay nga silingyang Marlon nagligad, nagulan naman, tinagdugang up-up. Ang duta to tama galing kahupok Action Rex, no? Kung magtupa bo ang ulan dasig dagdag ang duta tinagadako man ang up yasiri, no? May na lang ang makita mo sa picture, kamay na lang ang halagyan sang sa mga salakyan, no? Tiambal ni Diaz i-finalized ang plano para nga masugtad ni ang rehabilitation. Plus kinahanglan dari ang pag-check, no? Pag-check sang geologist kay kinahanglan man importante nga nabuluan ang ining condition sa duta. Ang kondisyon sa duta pala kung wala anong istruktura o anong istruktura ang pwede nga ipasiminto na, no? Ini ginatawag nga rip-rap palaksurex, no? Butong kaya na sang rip-rapping na? Di ba palaan tadi sa pagtuon sang geologist, kumayara na sang geologist, kamagalan Action Rex, sa proti ang basta mo ni Pasiguro na Diaz, hindi kinalan pagpadugayon kay samta nagadugay, naganako man ang abab, naganako man ang peligro. Yari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Initial talks with the Talisay City Government have been undertaken. In fact, Mayor Neil already recognized that it will be a joint effort between the City of Talisay and the province kung paano ma-address immediately ang landslide that may road slip kita sa San Rafael. Gov also was apprised of this, and he agreed also nga ang aton nga disaster fund o kung ang general fund naton nga may savings kita can be allocated for that purpose. So ang program of works is being prepared, para ang aton nga retaining wall dira ma-construct, and then the counterparting between the city of Talisay and the province will be discussed once ara nata. In fact, may ara matada ongoing
ongoing road project, no? Nga padugay na wala natapos. So because of this, nagdelay pagid ang ilang road project completion. But aside from the road, kinahanglan ta na stabilize gid ang pangpang, no, kay kadelikado. Perhaps this is also a blessing in disguise nga wala pa naobra ang dalan, natabo na ni, so that we can already make the corrective measures. Subong ang aton geologist ginapalantaw naton, no, so that ang iyang geologic condition maplastar tagid kag we can make the necessary engineering projects and programs nga can stabilize that area nga hindi na matabo sa uli. Sa subong ang ginatinguan nga matapos-tapos na among pagkaiho sang pipelines. No, kami linyada na sang tubig mo, na napektuhan man, nagaresulta sang pagkapekto sa water supply sa barangay San Fernando kag sa barangay Dos Hermanos. Report ikan sa Kapitolyo Provincial ang aksyon nyo, aksyon Marlon Hinuvoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Marlon Hinovia, Aksyon na John Diaz, standby sa Nokpo, no? Problema sang salakyan nyo, wala aircon, no problemas na amigo, no? Way kinanglan na para si Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan. Balita ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Ini may kang taran sa manak nga hindi pabor sa relasyon sang iyang iloy sa live-in partners ni. Ginlabo sang iyang stepfather ho sa banwa ni sang hinubaan kag Moises Padilla, re-elected councilor Bangkaya, magapabilin sa custody sang Central Negros Criminal Investigation and Detection Group mga kaksyon. Nga si IDJ, i-turn over na sa pulis. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Action Rex, minasay mo ng report sa may banwas ng hinubaan. Bangot ining bata, balasang isa kalalaki, mangunguma inisa, dala sa Purok 3, Barangay Kulibapa, sa banwas ng hinubaan. May, kumbaga do bulag, kung wala na sa may Action Rex. Ang iyang iloy, may ara na sang live-in partner sa karon. Ang problema, sining si Tongtong Rodriguez, legal naman ang edad, kag residente sa mga lugar, do hindi sila pabor sa relasyon sang iyang iloy sa live-in partners ni. Naman na subong iyang stepfather, Action Rex. Ano tabo, kagabi, nagapauli ining stepfather niya, naging kilala Paul Peraliado o Peraldo, 53 anyos, kag residente man sa mga lugar, upod ang iyang iloy, no, sining biktima, do nakainom sila bala, yara sa influenza sa makaunabong ilimnon. Tapos pagpaulit nila mga lasot, so tiyempo man nga nagaluto, Action Rex, ining biktima sa ilang noon,
siguro may nagluntad nga nila Lisaya, doon may mga konfrontasyon ginagmay, tapos nag-resulta na action rec doon ang init kunong ining stepfather, kaya dito may mga malain nga mga tinagab lang nga ginaboy naman ang biktima, may kangtanan sa relasyon sa niya stepfather sa iya mismo nga Iloy. Amo to action rex ang biktima, may ginakapitan nga kutsilyo, ang suspect liga preparar man sang iya nga binangon, ginlabo in action rex ang victim, higo sa iya naman nga lawas, samtang paglabo ito nagakihad, mabalas sa mga panakot ining biktima, nakabalos ini action rex, labo man sa may suspetsado. Ay mailang dikto kay dugin tambangan, tigin na ano man sila sang Iloy de sang Iloy sang biktima, kasong kung na pacify ini sila nga duwa action rex. Sunod kay Police Major John Gazon, ang hepe sang Hinubaan PNP, dugay na ni kuno kay Dodong sugod pa lang sang relasyon sa niya stepfather kay Iloy sang biktima, do hindi nagibla pabor man ang victim action rex, nagapamalabag sa kunbaga ng sining relasyon kaya kitiwas may mo nagupod nagitsay sa kabalay iniya Iloy kag ang stepfather nga maning suspect sa pagpanglabo. Yari si Police Major John Gason sa itong interview. Sada sining suspect live niya ang Iloy sang biktima. So pagpuli to sa balay nila, siyempre siguro may diskusyon siguro sa part ng biktima kag sa Iloy kag sa suspect iti live na mo. So nagabuyan na istorya, nakapuli na nga nga hubog ang mag-live-in nga duwa. So nagle-realize ang bata sang sang live-in sang suspect. Kaya mo to lalisay sila, tapos kumusina na itinalabo sang sang suspect ang biktima, then nagpalos man ang biktima, kag parehas na sila nadala sa sa ospital dahil sa Hinubaan. Actually, sa si Tongtong Rodriguez, kamuning biktima kag ini si Raul Peraldo nga 53 anyos nga naman ning suspetsado gindala sa ospital sa may Banwas sang Hinubaan galing kay TR ano subong sa isabling nga kondisyon sa apisar kay nagkaangkon sa kapilasan sa Ilaman nga lawas. Ginpag rin ni Ganzon nga subong adlaw nagpanabot na sang report ang pamilya nga may ara na arigluhan na ya. Dawaya sa may mapasaka sang kaso so rex sila binangado pinamilya ini nga away ang ginalinan or nagapangutang motibo sa record sining krimen. Sa ibang nga balita, kapon tulagin padudungan ta personal at criminal investigation and detection group o kon CIDG sa Negros Occidental Field Unit ti kumpirmado man to kapon nga to digto ining Siri elected councilor Fred Bimpol Bangkaya, 46 anyos kag ini konsehal sa Banwas sang Moises Padilla. Ang sunod kay Police Lieutenant Abigail Tanasco, ang hepe o rather spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, si Bangkaya magapabilin sa CIDG Negros Occidental Custodial Facility kay inisa ang turnover dira sang Provincial Intelligence Unit sang Negros Occidental. Hapon rin sa mga rasong ginantaw rin nila, wala sang ginatawag action rex nga custodial facility ang NOCPO, siguro part man sa ilab mga protocol man nga proper turnover dahil nila temporarily ligin custody sa may CIDG Negros Occidental. Isunod rin kay Donasco, total naging part man sila action rex sining ilab lang naging patigayon nga operation, especially pagdadakop sining kay Bangkaya bisan nga nagsungka ini kay Mayor Raymond Tongson sang syudad sang Himamaylan. Kumbaga sila arresting unit sudra na lang gid action rex sa Provincial Intelligence Unit kaya ramadang si IDG lapit lang man. Dito sa din nagsungka to? Actually kahapo o sang Hunyo 14 las 8 ang attack na sang aga ini siya nagsungka action rex sa may barangay isa kong exact nga barangay do Himamaylan to siya? Talaban. Yes, sa barangay Talaban sa may Himamaylan sa nagsungka. Pero actually taga Moises Padilla ni saya. Kay si Bangkaya sa impormasyon sa aton nga mga ka-aksyon, nagserbi ni siya bilang isa ka SK chairman, nagserbi kagawad kag kapitan sa Magalyon Cadre dala sa may Banwas sa Moises Padilla, antes naman ni sa action rex nga nagpapili bilang konsehal. Re-elected ni sa itig sa ikaduha nga termino, number 8 ni siya sa naligad nga 2022 national and local elections. Bisan pa nga ini siya may ginapatubang nga daan nga kaso kay ginpapanauga na sa action rex ang warrant of arrest last year paninga warrant of arrest. Kay mga October kag December nimong
duwali siya actually ka warrant of arrest, pero based information at ginabaton, ang gin-serve, I think, amo ni sa paglapas sa kaso nga rape o kung pagpanghimulos, action rex, ang gin-serve sa iya nga warrant of arrest. Nag-ugat ining reklamo sa isa ka 18 anyos nga babae, grade 11 at that time, ining tagreklamo, nga ginimuslan siya sining konsihal, no? Humaling, sa makapila ka beses, wala mang gibulgar, 80 parts of sensitive notes or information dito sining kaso, nga from January to April 2021 action rex. Pero kaya naman sa may CIDG Negros Occidental for proper disposition, ginaulat-ulat natin kung bala may mga informasyon nga i-isaylo, it's either sa Moises Madina PNP or daan sa mas Tiner action rex. Pero subong, ang hambad rin ni Donasco, dra sa Matiner sa may CIDG Negros Occidental. Yari si Police Lieutenant Abigail Donasco sa itong interview. Counselor no is in the custody na of CDG, and the reason for that is ang iya warrant, ang kaso no is a year ago na, and na ang warrant no kag na-arrest nagtungka ang counselor, so it's beyond the 6-month period na, so we turn over this to the CIDG. Actually, si Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa NOCPO. Balik na gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz. So nasabi ko na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon na Jan? Yes. Basi ma-check mo bing manapla kay may mga armado to kuno nga nagsulod sa isa ka puluyan, nakabunit ang mga armado, sinulod ang isa ka puluyan kag daw gin pahapa or gingapos ang tagiyas ang puluyan bla sa barangay Purisima kuno aksyon dyan. Purisima. Okay, sige, i-check na ito na si Police Captain Jenic Bermudez regarding silang case. Sige. Baliwat, balik gikan sa NOCPO ang kaaksyon Jan Diaz. So nasabalita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaaksyon, no? Ginakol talang atensyon sa mga barangay officials kag mismo ang hepe, si Sir Jenic Bermudez, Police Captain Jenic Bermudez, ang manapla nga matagan aksyon ining paribag-o naman nga kaso kung part ni sang sang sitwasyon subong na daw kagutom daw hindi man siguro daw para tunto-tunto ni ining mga armado nga nagsulod sa isa ka puluyan dra sa area sang barangay Purisima. Ginakol talang atensyon sa Manapla PNP kay ga monitor ini ang Manapla PNP sa aton sining broadcast, no? Kay Major or Police Captain Jenic Bermudez. Atensyon sir, no? Tagan ta ni igtalupangod sir gamay, no? Kag madakpan ining mga suspect nga nagsulod sa isa ka puluyan. Ambot ko ni isa lang ka puluyan pero ang inabaton ko isa lang ka puluyan dre ang sinulod sining mga suspect nga armado kag nakabunet pa ini mga kakson. Ano tong tuyo nila pagpang-hold up or anano, no? Way pa kita ideya kay do ambot ko na to na ditong kapulisan sa area sang barangay Purisima. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kakson ta may tisianay, kulang balang imo sining alawas ang Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Ayos. Sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati kay Madam Giselle Franco. Salamat gid Madam Giselle Franco, no? Leonila Tarosan, may lang pagpamati. Humalumina, salamat gid kay Preppy Pink. Salamat gid Preppy Pink. Ay, pretty. Grabing ni Attorney Preppy Pink. Ayos, Nolinda Auditor Lapos Aguirre, salamat gid Nolinda. Good PM sir, Arico Series, ga monitor sir, papauli ko San Carlos from Dumaguete. Gali ka, sige. Halong lang Nolinda Auditor Lapos Aguirre. Donald Kabasag kag kay wife ni Alia Kabasag, salamat gid. Dondon Pilyado Ilikin, salamat gid. Dondon Pilyado Ilikin. Mariano Mihika, may lang pag-monitor. Galing kay wala tubig kuno sa dra sa Capitol Heights, Phase 1, Barangay Villamonte. Wala sang tubig, silingya. Tubig da, tubig! Sa Capitol Heights, Phase 1, Villamonte. Mariano Mihika, salamat gid sir. No? Thank you gid, Don Pilyado, ilikin sa 75 stars. Ang ginpadala mo, thank you gid. Ronnie Robles, salamat gid Ronnie Robles. Armando Gabang from Palaka Norte, Pulo Pandan, salamat gid sir Armando Gabang, no? Fernandez L. Eric, salamat gid Fernandez L. Eric. Kativir, salamat gid. Labayin Eduardo, pardahan na da, Donya Juliana, tawhay na da, hindi na ta tani paglabugayon pa. Ay, donto. Hindi ko ka kuani kung sinon nga tumod mo, sir, no? Labayin Eduardo Jr., no? Evelyn Sinaon, salamat gid Evelyn Sinaon. Great lang happy wedding anniversary sa magulang niya si Francisco Kaglen Galvez Sinaon. Subong adlaw. Thank you gid Boy Bolivar, salamat gid boy. Thank you gid Boy Bolivar. Harry Quinyosa Milano, salamat gid listening from Sumag. Thank you gid.
Greet lang si Evelyn Sinaon sa kay Milagros Aurelio ga monitor sini nga mga inoras. Thank you gid Madam Evelyn Sinaon liwata. Warlito Nisya, Jovi Monares, salamat gid Jovi. Jimmy Senior Latido from Barangay Mailom, Bago City. Mayong udto lang upod sa 20 Purok President Barangay Mailom. Okay. Jimmy Senior Latido, salamat gid. Madam Virginia San Antonio Alpenda, may lang nga pagpamati Madam Virgie. Dira sa Kalong-Kalong Airport, si Luz Castillo, ga pamati gid sa Subong. Thank you gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. Richie Toribio, salamat gid Richie Toribio. Christine Minyes Villalobos, salamat gid. Jonalyn Ninial de Crepito, kay Otekda, Milanan, Niponan Family, Gamilio Family, Cagalido Family, nagamonitor sa Gintorilan, Valladolid. Salamat gid Jonalyn Ninial de Crepito, no? Jima Tagwan, salamat gid Jima Tagwan, Liberty Benitez Nobaldo, dira sa East Home 4, Mansilingan, no? Liberty Benitez Nobaldo. Imbong Jo Campo, salamat gid. Vergara Jeronimo, salamat gid. Okay. Damo ba? Erlinda Perez, kay Milay Lakbanes, kay Jonalyn Vargas, Christine Bigota, no? Pinky Octavio, kay Andres Perez, ang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, no? Belated happy birthday kay Bol Bigota. Alin sa kay Vergara Hieronimo, Diding Alojamento, Sugar Spices Alba Honeybee. Salamat gid Sugar Spices Alba Honeybee. Thank you gid Madam. Kag shout out lang sa mga quadrips da. Thank you gid. Salamat gid. Ayos. Sige. Karon naman ang iba na. Mayong pagpamati lang sa mga iban nga mga listeners. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na standbyan ay Alex Montesa, pamati man na si Alex Montesa. Ayos, dagang salamat gid sir. Sige. Matagtanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad kay Sonia de la Torre Delgado, may lang pamati Sonia de la Torre Delgado, Elvira Hilogo and Lisa Montecastro Narciso, no? Thank you so much Lisa Montecastro Narciso Cagrofino era Gabinio, no? Dira sa Barangay Handumanan. Kadtuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Publiko ginpandaman ho sang Bacolod City Police Office nga maghalong sa mga nagalapta nga piki nga kwarta sa syudad sang Bacolod. Yari ang kaundag sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, good afternoon, no? Oh yes. Sa plano mo lang negosyo nga pagbukas mo sa imo ukay-ukay. Oo. Diba doon may plano ka nga negosyo ukay-ukay? Naukaya na gani. Ayo di purma. Kag inablang siyempre kung pagbukas sa imong negosyo nga ukay-ukay, madagsa kinaya ang mga bumalakal. Ito normal. Kay ti kinala kaya sa BBB mong. Husto. Ayo di purma. Hindi ka magsilis lang, uy, ukay-ukay ni Action Rex Cantong. Ay, sa BBB program na siya. Oo, kayon ta siya. Ayo di purma. Hindi mang ukay ta to, no? Lain mo, ikaw maukayan, blanila, bla. Hindi mang ukay ta to, kayon ta ni siya. Ukay siya. Ay, katkit Action Rex. Ayo di purma. Tulunggan, tutoy, kit. Ay, Diyan mo na ko sa mga kasakuhol mo ko sa Black Rex. Gusto Sa negosyo bla. Sa negosyo bla. Di kung isa kabato ka na kwarta, di kasigurado. Nga gali yung nabato mo gali, piki. Gani. Nan, kayo malokal target sa mga nagapalapta naman subong kwarta nga piki. Duda mo, sinundaan subong nung? Oo, sa Bacolod. Di na blang mga masako, iperme bla. Oo. Kung imo tiyanggi daw, imo da baligya, medyo sako ka da perme. Di ko sa makibot ka na nga, ang nabato mo na kwarta sa ginduol sa isa to katao gali, piki. Amon na tabo ni kay Remy, Arangguti bla. Line Arangguti? Oh, Remy. Remy Arangguti nga taga Binamunti bla. Kaya may nagpa-load si Action Rex. Tapos nagpa-ingkas ang Gcash bla. Nga worth 10,000 pesos. Diyos ulihin na di parahan nga ang 1,000 piso bill nga nagabili tanan kabilugan 10,000 pesos ay piki na Action Rex. Piki ang mga 1,000, mga pulo ito kapanit mong. Isa lang ang serial number. Di galalain ang mag-asawa eh. Makuhaan kayo mo kwarta, matagaan ka kwarta, piki pagaliya.
1,000 piso bill pa action next. Amo na rason ko nga ngagin palabot tagiding information kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang atong City Director sa PCPO kagasiringi sa aton kinang interview. At actually Eric, pasalamat ko sa imo kay i-re-echo ta naman liwat ina sa aton nga mga hepe nga i-remind sila nga dapat tagaan warning ang publiko binigit ang may mga negosyo para sila nga mga area of responsibility nga i-abiso gid nga maghalong sa mga nagalagaw nga peke ka kwarta, especialmente ang 1,000 piso bill. May pagkita-suggestion rin ni Colonel Martir nga dapat may ara ka mo sinatawag bla nga money detector bla nga isulod mo na ang kwarta mabalaan na kung peke kung hindi kay siga na siya nga lain ang color action Rex. Pero kung mayo kaya magkinates para si Ibo nga hindi ka lusot ang peke. Sa baho pa lang na mabalaan ko na kung peke kung hindi. Sa pagkumblad mo lang siyang palad mo na niya detector na kang palad. Ayo di purma. Amo pala nga ang kauyat, amo na nga mga manimani na. Oo, pag-umlad mo sa... mo gidyang. Pag-umlad sa palad, may agahuli niya ako. Peke mo. Ano mo na tirada? So, dapat may money detector ka. Mo isunod ang kwarta, kag masiga na sa lain nga kolor, kung peke, action Rex. Mo na nga sa plano, mga pagbukas sa imo sa nga ukay-ukay, I would suggest ka baka kagin sa money detector para hindi ka malutsan sa mga kawatan. Ginakabit ko lang na dayon. Ayo di purma. Ara na pag siling bayad bilog ikuha na sa money detector yan, wala na kung peke kung hindi. No? Amo ni nga pasalamat mo si Colonel Martin nga gindrata na sektor pangod ya ang ining liwat na mga pagbalik sa mudos sa aton nga mga pumuluyo. Ari si Colonel Martin sa tugas ni naton nga interview. So far, action Eric, no, wala pa ko na monitor yet, but we will try our very best, no, na ma-disseminate aning information nga nag-gather, pasan mo sa akon, para naman hindi ma-biktima ang aton yung mga pumuloyo dito sa Bacolod. Anong dapat rin sa rimuon man, nga makilala nila ang kwarta nga pike, hindi pike, sir? Yes, siguro, hindi lang basta-basta magbaton kung daw duwa-duwa ang kwarta, no? Ang mas mayo na mag-analyze sa mga bills nga mo na, mga cashier pala sa mga department store. Amo na sila mga sagad, mag-scan sang kwarta to may mga scanner mo na ganing ibanda, no? So hindi lang basta-basta siguro mag-agree sa mga transaction, mga muna nga dulpihan ay mag-beluhan na isang currency kay basi mabiktima. Most likely sir dong ang igo nila permit sir ari sa mga gagmay nga nagabaligya bro sir. Amo gani nang gina sinakukay ba lang, dasigay ba lang ang mga transaction na niya ang ilang iniguay. So take time din nga mag-check sa mga bills or currency nga ginabaton. Ano ran ta mo sir, may mga sindikato mga nag-operate nga mo na ang ilaya mo to, sir? Most probably, basin may ara action Eric na. Tinguan tagid, basin mo kakuha ta info, we will launch operation against this suspect. Sir, finally, ang imo na lang warning ko sa public? Considering na may mga nag-reiterate kita na fake news, no? Please be careful. Analyze inanay, check, double check, back to back sang mga bills kayo na, kay basin mabiktima kita, kalukot sa atong pinangabudlayan, kaya maisahan mo lang kita sa mga punto ng mga unscrupulous individual. Actually, sa warning ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas J. Martes ato nga mga negosyante nga maging aware gid sa mga nagalapta subong peke labi na gid ang 1,000 piso bill. Kung doon nagalang-ala ka mo kung tanan yung peke, kag parang maging sigurado hindi peke, kanto na ka mo kay Action Rex. Kasi Action Rex, kabalo gina mangilatis sang peke kag hindi peke. Tiway gito na. Kapag humlad para sang paladya, mabalaan niya na nga peke ang imo kuwarta. Ayo, sige Sige, Action Rex report kay ka sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kantuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib pa Cadiz City anay kita, no? Ini may kang tanan sa Chibu Puliso sang syudad sang Cadiz may panugyana sa mga puro kag kabaranggayan nga magahiwat sang ila fiesta ilabi na nga yara sa alert level 1 ang syudad sang Cadiz, no? Tigaling kay kung isip-isipon mong syudad sang Cadiz isa man gani nga nag-open na sang ila sa nga paliga mo sa basketball puertiya
mo lang na galing Ro, prepara lang kagandam-andam lang Why man na diferensya. Yari ang kauban sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex, may panugyan karon ang hepe sa kapulisan sa syudad San Cadiz nga si Police Lieutenant Colonel Julian Dispe sa permina nga ginapatigayon sa mga purok kag barangay nga mga kapistahan sa tagsa nila ka mga lugar. Labi na gid karon nga ang syudad San Cadiz yara na sa alert level 1. Sugod karon nga adlaw Hunyo 16. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Julian Dispe sa atong sining interview kayo ang obserbasyon dire ang kapistahan daw nagbalik na sa normal sa tong wala pa ang pandemic. Sorte kagutok pirme. Action Rex. So regarding sa ginaano mga alert level 1, so ang tao halong lang kita although nga ara kita sa alert level 1. So always lang take extra precautionary measure lang sa isang sitwasyon sa bungoy ang pandemic o ara gyapon naga-excess. So with regards naman sa mga tao or sa mga purok barangay nga nagapapiesta, based lang sila gyapon sa mga executive order nga ginapanaog halin sa babaw. Kung ano ang mga ginapatuman nga executive order mo lang na dapat nga atong nga sundon. With regards naman sa peace and order, ano lang nila, activate lang nila ang ilang mga barangay tanod kay hindi naman na sila tanan masarangan nga just for the sake ng ila pista dito ang pulis. No, hindi kay whole Cadiz atong diri nga gina bantayan agad na sa patigayon man diri ang peace and order sa siyudad sang Cadiz. So ang isa pa gid rin nga ginaparungyan sang hepe sa kapulisan amo ang pagpatigayon sa mga bulang nga sa diin. Hugot ini nga ginadumilian baga patigayon sila sa gyapon sa pagbonitor sa mga piyesta nga sa diin. Pwede sila makahimo sa ibandira nga mga kahiwatan, di lang sila maghimo sa mga pagpatigayon sa illegal gambling kaangay sa mga pamulang tungod nga ang kapulisan seryoso nga mag-operate kag mag-aresto sa mga involved sa sining illegal nga mga aktibidad. Aton sila mga ka-aksyon nga mahilig bala magkape. Ari na Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix sa San Cadiz para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutib report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginakson Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Sa mga kaaksyon ta tumarlang adlaw-adlaw sang
balita ni Akson na Roger Gotib sa iluhan tanang balita ni Akson Nelson Patinio sa area sang San Carlos City pagupot sang illegal nga droga ginpasaka na batok sa kay Barono tung nadakpan blang 13.6 milyones pesos na pasaka na. Yari ang countdown sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex sa formal na nga ginapasakahan sang kaso sa korte kahapon nga adlaw Hunyo 15 sini nga tuig sa Republic Act 9165 pagupot nga illegal nga droga batok sa kay Rex Baron 49 anyo sa may asawa kag ginakabig nga high value individual sang mga kapulisan kag residente sang Phase 4 Fatima Village Barangay Rizal siyudad sang San Carlos. Ang kapulisan damlag pa Action Rex ang nagpatigayon sang isa ka bypass operation sa akusado sa tong Hunyo 14 sini nga tuig sang kaagahon sa Sitio Tulang, Barangay Rizal sa nasambit nga syudad. Nakuha sa ni saya sini posisyon kag kontrol ang 2,000 ka gramo sang ginadudahan shabu kag ginabulubanta nga may standard drug price nga 13 milyones sa pesos. Samtang ginapahayag ni J. Agents Jenk Scropulo sang PDEA nga padayon pa nila pag-imbestigar sa mga koneksyon ni Baron sa iban pa nga grupo. Sa karon detinado Action Rex sa custodial facility si Baron sang San Carlos sa PNP. Report gikan sa siyudad sang San Carlos ka Action yun Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kin Akson na Nelson Patinio sa iluwantang balita ni Akson na VJ Apasible gikan naman sa Banwasang La Castillana, Regional Most Wanted Person arestado sa among Banwa. Yari ang countdown sa report ni Akson na VJ Apasible. Akson VJ. Action Rex tigayon nga nadakpan ang isa ka persona nga ginagkabig kilang Regional Most Wanted Person sang PRO4 sa kaso angot sa 2 counts of rape sa Banwasang La Castillana kahapon Hunyo 15, 2022 takna alas 11:40 sang aga sa may public plaza sa nasambit nga Banwa. Ginkilalang suspect sa kay Jobert Cansancio, 38 anyos, kasado kag residente sang Sitio Dama, Barangay Kabakungan sa nasambitan nga Banwa. Pinaagi sa gintingob nga puwersa sa La Castillana PNP sa pamuno ni Police Captain Daryl Nigos, hepe sa nasambit nga istasyon, kaupod ang Regional Intelligence Unit 6 sa pamuno nanday Police Lieutenant Ron Perez, Police Major Ray Mulas, kag Police Lieutenant Colonel Cesar Pangda, kaupod man ang Cavite Regional Intelligence Unit 4A sa pamuno ni Police Major Mark Caraan, Field Station Southern Luzon, 301 2nd IISS, 301st SMG, 300 Air Intelligence Security Wing, Philippine Air Force, GMA MPS, Carmona MPS, Police Intelligence Unit Cavite, PPO, kag 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company. Sa pamuno naman ni Police Lieutenant Benji Dizen, ginserbihan si Cansancio sang iya warrant of arrest angot sa 2 counts of rape nga may criminal case number 2018-183 kag 184 sa idalom sang Article 266-A. Ini ang ginpapanaog kag ginpirmahan ni Honorable Niven Canlapan, Presiding Judge sa RTC Branch 109 sa Carmona, Cavite sa tong Mayo 29, 2018. Wala sang piyansa ang kaso ni Cansancio kag ini ang nagkahunong sa karon sa kustodiya sa La Castillana PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita nagikan sa Banwasang La Castillana. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na VJ Apasible. Constipation ang problema ninyo. Balaw kang constipation. Amo siyang ilo-ilo. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas
ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad, pasensya ginang way ta malabutan na pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon, no? Standby na sa This Is My Life, sunod na sa diligid lamang malugay. Pod Aksyon, Welma,
Sugaton, ako naman ang inyos ni Kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman